Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng balita. Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, June 3, 2026. Tatlo ka tuig nga bata patay sa bungguan ng isang bus, taxi kag e-bike. Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro ginapaimbestigahan ang pagkapatay sa isa ka soldado sa Escalante City. Plano nga cloud seeding sa Negros, hindi na pagdayunon. Kawatan sa downtown sa Bacolod, nakastiguhan. Kag sa Good Vibes, isa sa mga pinakamatahom nga government center sa Negros, nagbukas na tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may masobra sa 234,000 ka mga learners ang tigayon nga naka-enroll sa mga pampubliko nga eskwelahan sa Negros Island Region sa unang nga duha ka adlaw sang enrollment period. Suno kay Almir Cesar de Quinia, ang spokesperson sa DepEd NIR, 234,931 as of June 3, 8 a.m. ang tigayo na nga naka-enroll humalin kindergarten padulong sa senior high school. Ang enrollment period nakaschedule tubtub sa Hunyo 5 kag ginalauman nga magasaka pagid ang kadamuon sang enrollees. Sa pihak kabahin, ginakilala sang DepEd ang literacy crisis ang pungsod kasunod sang assessment nga nagapakita nga 87% sa grade 11 students ang na-classify bilang non-independent readers. Sunod kay Dekinya, may mga tika nga ginapatuman ng DepEd NIR para diri. Pero luyag man nila ipatuman ng assessment sa rehiyon para mapatudgid ang matudtuod nga sitwasyon. Kagini ang mangin basehan sa mga programa nga ipatuman. Ang nagwang assessment sa national report ang nabase lamang sa sample size. Sige ang ato niya updating sa enrollment. So we're hoping and we're looking forward to seeing more numbers in the following days. Sa number 9, power supply para sa pag-rehab sang fountain areas ng BCGC, wala madala sa kontrata. Wala na nalipay si Bacolod City Mayor Greg Casatay sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone 3 Authority o Contieza bangod sa wala pamahuman nga rehabilitasyon sa Bacolod City Public Plaza kag Bacolod City Government Center Park. Sandig sa kontrata, dapat sa tinilikdan pa nga tuig na tapos ang construction. Apang tubtub karon wala pa ini mahuman. Wala man sang sense of urgency ang Tieza. Bangod atrasado na katama
ang ini nga mga proyekto suno sa alkalde. Sa nagligad nga semana, natukiban sang alkalde nga wala gali madala sa kontrata sang TIEZA ang pagpatukod sang power supply para sa fountain sa atubang sang BCGC. Dugang sang alkalde, dapat sang una pa lang nakahibalo na ang TIEZA sang mga kinahanglanon nila para sa rehabilitation. Luyagman kuntani sang TIEZA nga iangot na lang ini sa supply sang kuryente sang BCGC. Apang natukiban man nga hindi na ini masarangan sang existing power supply sang BCGC. Nagpakigangot na siga sa tayo sa TIEZA para makaschedule sa isa ka face-to-face meeting agud maplastar na ang pagbukas sang ini nga mga proyekto. 220 million pesos ang budget nga ginpain sang gobyerno nasyonal para sa rehabilitation sang BCGC Park, samtang 80 million naman ang para sa public plaza. Ayo pagsugod daw kinaman ti sumungod ka ba daw ay manmiura daw. Nung makita mo na daw wala gid daw pilak tawo lang ang aradira mo na nga mapungko na lang ko sila. And definitely I will not take the sitting down. Kay kita diyan kakapiktuan sa Bacolod. We're appreciative sang sini nga project sang national government. No issue about that. But ang amon lang ya nabatyagan there is no sense of urgency coming from them to finish the project as soon as possible. Sa number 8, technician nga nagbakal sang kinawatan nga cellphone sang doktor ginkasuhan. Paglapas sa Presidential Decree 1612 o ng anti-fencing law, ang kaso nga ginatubang sang technician nga nagbakal sang cellphone gikan sa duha ka hold-up suspects nga nang biktima sa isa ka doktor sa Barangay 19, Bacolod City sadtong Mayo 28. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Eugene Rebadomia, nakuha mismo sa balay sang technician ang isa ka unit sang iPhone 17 Pro kag Samsung Galaxy A55 5G nga nakawat sang duha ka hold-upper sa biktima. Gitkilala ang technician nga si alias Jonel, taga Barangay 14, kag nagabaligya ini sa mga cellphones sa downtown area. Dugang ni Rebadomia, ilan na sa karon ginatutukan ang mga nagabaligya sa cellphone sa downtown, agud siguruhon nga hindi ini mga kinawatan kag kung may mga business permit sila. Isa sa mga rason kung nga nagadamo ang kaso sa kinawatay sa syudad, amo ang madamo man nga mga technician ang nagabakal sa mga kinawatan nga gadgets. Duha ka suspect nga si alias Rem kag alias Sean. Magluwas sini, may isa pa ka persona ang natalana nga pasakaan sang kaso. May kangtanan man sa amo nga insidente. Wala pa ginpagwa sang kapulisan ang identity kag kung ano ang kahilabtanan sang amo nga persona sa pag-hold up sa doktora. Sa number 7, kawatan sa downtown sa Bacolod na kastiguhan. Sa bulig sa mga bystanders kag security guard, tigay nga nadakpan ang isa ka pickpocket sa downtown area sa Bacolod City sang Martes, Hunyo 2. Apang antes pa man madala sa istasyon sang pulis, may nagluntad nga komosyon kag siya ang natupungulan sang akig nga mga tawo sa downtown. Ginsiling ni Police Major Rondil Tapang, ang hepe sang Station 1, na pasakaan na sang kaso nga theft ang suspect nga ginkilala kay alias Jed, 34 anyos, taga Barangay 14 sa Bacolod. Ginkawat sang suspect ang cellphone kag wallet nga may unod nga cash sang 23 anyos nga lalaki, taga Barangay Concepcion sa Talisay City, kag nagaobra bilang messenger sa isa ka kumpanya sa downtown. Suno kay Tapang, may record na nga snatching kag theft ang suspect. Apang tungod bailable kag naserbihan niya naman ang sentensya, siya ang liwat nga nakagwa. At saka yung nagkaroon lang ng commotion sila sa biktima kay nag-scaffold sila. Then nag-intervene ng gwardiya. Immediately naman, ara naman ang intel operatives namin. No? Kaya
nag-successful ang arrest. Pila ang amount, sir, sang ginawat? Ang cellphone, mga 5,000 naman ito ang cellphone. So, yung kwarta ang wallet siguro mga 1,000. Sa number 6, 16,000 ka-hektaryas ang ancestral domain title para sa Negros Occidental Bukidnon Tribe ginaprubahan sang NCIP. Ang National Commission on Indigenous Peoples o kun NCIP 10th Commission ang formal nga nag-approve sang Certificate of Ancestral Domain Title o kun CADT para sa Bukidnon Indigenous Cultural Communities sa Negros Occidental. Ini matapos ang 25 katuig nga legal process. Ang desisyon ang na-finalize ang NCIP and Bank Session sa Mayo 27. Sa NCIP page, nakasaad nga ini ang ginapamunuan ni NCIP Secretary kag Chairperson Nancy Katamko. Ang naaprubahan nga CADT nagasakop sang 16,476.76 na hektarya sa ancestral lands base sa official survey results. Nalakip sa mga natituluhan nga mga propiedad ang sa Barangay Kudkod sa San Carlos City, Barangay Igmayan sa Don Salvador Benedicto, kag Barangay Minoyan sa Murcia. Ang milestone nga desisyon ginakabig nga katapusan sang bureaucratic kag community process nga nagsugod sadtong 2001. Sa number 5, may mga ginahulat na lang ang mga dokumento para ma-localize ang 911. Kumpleto na ang tanan ng mga dokumento sa Bacolod City para sa localized nga emergency 911 system. Ginsili ni Bacolod City Mayor Greg Casataya na nagahulat na lang sila sa Notice of Activation of Local Call Center o kung Go Live, agud tigayo na nga mapatuman ang amo nga proyekto. Kung may localized nga 911 sa Bacolod, mangin mas madasig na ang pagresponde sa kapulisan kag rescuers sa mga insidente. Bangod ang tawag sa isa ka caller, ang magadiretso na sa command center sa Bacolod City kag hindi na magdangat pa sa national. Dugang ni Gasataya, temporaryo nga ibutang ang call center sa 911 sa evacuation center sa Barangay Takuling kag isaylo ini kung mahuman na ang ginapatukod nga command center sa amuman nga barangay. Samtang igalunsar sa Bacolod City Police Office ang Safe NIR Dial 911 Caravan sa Huwebes nga adlaw. Agud mapatpat sa pumuluyo kung ano ang 911. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadumia, madamo sa mga Bacolod noon ang wala nagatawag sa 911 apang nagapost sa Facebook. Rason nga hindi nila marespondihan ang mga insidente, bangod wala sang formal complaint. Magalibot sa Huwebes ang BCPO sa Bugos nga syudad para sa nasambit nga caravan. Educate the public na hindi na sila kinanglanon pamanawag o mangita sa numero sa police station, sa kilala nyo nga police para marespondihan kamo dayo. So kung magdaya na nato niya mga pumuluyo, may nakita sa mga kahina-inala dira accident man kinala sa police response, hindi pa police response. Just call 911. It will be the national headquarters reconnecting you to the direct unit. So hindi na ko mamangita number ni Colonel Ripadumia. Ang sang station commander no kay matrunk line mo sa Japon ari direksyon na gid ang kaayuhan sinisang 911 it is free of charge yung dial din bisan wala ka load sa cellphone. Supportive of the initiative of the national government to have a unified 911 system, no, nga pagdal mo 911 tanan emergency makita da yon, no. So kami as soon as i-launch na siya pugid na siya sa Bacolod dira, no. Batangaton is we would want mas effective in terms of time nga kung ma-localize siya. So ginpabalo ko lang si Yusek Salvahan nga ang syudad sa Bacolod nag-signify na last year kay Secretary Rimulya nga we wanted na kung magtawag ka 911 within the territorial jurisdiction of Bacolod, ang masabat niya ang Bacolod na 911.
Sa number 4, plano nga cloud seeding sa Negros, hindi anay madayon. Naka-put on hold na naka-schedule na nga cloud seeding operation para sa probinsya sa Negros Occidental. Inisunod kay Department of Agriculture Regional Director, Engineer Jose Albert Barogo, karon nga nagsugod na ang tig-ululan. Patag ni Barogo, magadepende ang tanan sa mga pronouncement naman sang pag-asa angon sa pag-igo sang El Nino. Ginannounce na sa pag-asa sining nga Hunyo ang opisyal nga pagsugod sang tig-ululan kag may mga pagtupa naman gid sang ulan sa pila ka bahin sang Negros Occidental. Sa nagligad nga interview kay Barogo, iyagin siling nga gin-schedule na sang Bureau of Soils and Water Management ang cloud seeding operation para sa Negros Occidental kag sa Western Visayas sa bulan sang Hulyo. Damlag pa, sunod kay Barogo, ginapaabot ang pag-igo sang El Nino sa bulan sang June, July, kag August. En kaso gidman nga kinahanglanon ang cloud seeding sunod kay Barogo, pwede lang man mapatuman ini. Ang importante nga may napaina na 6 million pesos nga pondo para diri. Samtang padayon sila nga nagahulat sang abiso sa National Office sa pagpatukod sang Task Force El Nino. Ang cloud seeding was prepared due to the pronouncement of pag-asa sang El Nino naton. So right now, naka-put on hold din na siya ang cloud seeding naton. In case nga mag-severe gid ang naton, ang El Nino naton, naka-ready na kita. So kung hindi man siya gid pag i-operate, wala man problema kay araman lang ang pundo. Naka-standby lang man siya. Okay. Sa number 3, DND Secretary Gilbert Chodoro, ginapaimbestigahan ang pagkabatay sa isa ka soldado sa Escalante City. Sa pagbisita sa mga soldado sa 4th Infantry Division ni National Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. sa Camp Evangelista, Cagayan de Oro City, Miyerkules ang aga, iyagin istorya sa mga soldado nga nagpatawag siya sa isa ka investigasyon sa kamatayon sa isa ka soldado sa 79th IB sa natabo nga engkwentro sa Escalante City sang Lunes. Ang ini nga pahayag sang Tiglikom ang sabat sa pagpagkamalaot sa pagkapatay sang 19 tanan ka mga persona sa natabo nga encounter sa Toboso sa atong bulan sang Abril. Sa inisyal nga impormasyon, ang nagpatay sa soldado ang may kaangtanan sa isa sa mga napatay sa Toboso. Ginbisita man ni Chodoro sa Escalante City ang pamilya sang napatay. Lunes ang hapon sang may natabo ang encounter sa Barangay Tamlang sa Escalante City kag sunod sa Army ang grupo sang NPA nga nagpatay sa soldado ang mga nagpatay sa duha ka persona sa Calatrava sa nagligad nga bulan. Sa number 2, mga nagbiya sa ilang mga balay bangod sang encounter sa Escalante ang nakapauli na. Matapos ang clearing operations, ginpasugta na nga makabalik sa ilatag sa ka mga panimalay ang 162 ka mga pamilya o kon 554 ka mga individual nga na-displace bangod sa engkwentro sa tunga sa mga soldado kag rebelde sa sitio Cagayo na 1, Barangay Tamlang sa Escalante City sa Hunyo 1. Temporaryo sila nga nagtener sa Tamlang Elementary School. Sila ang ginpaidalom sa stress debriefing kag counseling. Nagpatigayon man sang psychosocial support activity kag sila ang ginhatagan sang food assistance antes sila nagpauli sa ilang mga balay. Isa kakatapos ng 79th Infantry Battalion ang napatay sang ila maengkwentro ang 5 ka mga katapos ng New People's Army Northern Negros Front. Ginsiling ni First Lieutenant Phoebe Fajardo, ang Civil Military Operations Officer ng 79th IB, nga padayon pa ang ila pursuit operation sa nakapalagyo nga mga rebelde. Kanina nakapag-conduct tayo ng clearing and retrieval operation sa area, and so the result, yung mga na-recover natin are personal belongings and
may mga ilan na bala po na nakita sa area. Kag sa number 1, 3 ka tuig nga bata patay sa bungguanay sang bus, taxi kag e-bike. Ginbawian sang kabuhian 3 ka tuig nga bata nga babayi sa nagluntad nga bungguanay sa ginsangan sang Rizal Highway kag Bangga Bulangan Road sa Barangay 5 sa Silay City Lunes sang hapon. Isa ka Ceres bus, isa ka taxi kag electric bike ang nagbulong-buanay. Nagwa sa investigasyon nga padulong norte ang bus sang nasa gaid sini ang taxi nga naga-U-turn. Nalapot man ang e-bike nga nagapondo sa inner portion sang southbound lane kag hana nga magliko pawala. Bangod sang impact, nahulog ang 33 anyos nga driver sang e-bike pati na ang duha sini ka mga menor de edad nga pasahero. Naga-edad 4 kag 3 ka tuig. Gindalang 3 sa ospital apan napatay ang 3 ka tuig nga bata. Initial na ito nga information na receive kahapon dito sa investigator that ma-initial nga settlement ka natabo between sa family sa itong 3 years old and then itong isang tiyo man kag ang itong injured man nga 4 years old dito. Bali mga initial nga istoryahan nila dito at so din istoryahan nila ang company sa bus with together with the family. Wala pa ma'am ka-update but initially is that there were may settlement na tabo between sa family kag sa kumpanya ma'am sa bus. Sa Good Vibes, isa sa mga pinakamatahom nga government center sa Negros ang ginbuksan na. Sang Domingo, ginpatigay ng opisyal nga pagbukas ng new government center sa Tanhay City sa Negros Oriental. Ini matapos ang duha ka tuig nga construction. Sa video nga ginpost ni Mayor Jose Pepe Orlino kag kuha ni Ruru Rival, ginpakita niya ang daan nga hitsura kag sitwasyon sa ilang nga City Hall kag ang hitsura sa new government center nila. Matapos ang duha ka tuig nga construction sa 590 million pesos nga government center, nahuman na ini. Kung nagabiyahe ka halin sa Kabankalan pa Dumaguete City, malabyan lang ang Tanhay pagkatapos ng Baez City. Kag sa mismo nga highway, makita lang sa higad sang dalan ang 6 ka level nga building nga may department offices, session hall, conference rooms kag food court. Sa glass elevator sang building, makita ang panoramic view sang palibot. Modern ang design sang building nga himo sa glass, stones kag iban pa nga contemporary materials. Mayara pa ini sang Sky Garden. Nagapasalamat ang alkalde nga nahatagan sang katumanan ang ilang handom nga bag-o nga government center nga simbolo sang paglambo sang syudad. Kag of course, ito nag-shout out sa atong mga live viewers kay Cirilo Banday. Haman niya maayong hapon Digicast Negros. Mating Gears. Maayong hapon Digicast Negros watching from Victorias City. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast, NIR, and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Kagamuya itong top 10 stories of the day, tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.